Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Modest Do for Women. Iyan ni siya ni Afnan. Pambabae ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis, kag maprutas, kag makahang. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have strawberry, dark chocolate, raspberry, kag cherry. Ang strawberry matamis kag maprutas nga nota, dark chocolate nga madalom kag bastante kag dumi pagkapait nga nota, raspberry nga matamis kag maprutas nga durosas nga nota, tapos cherry nga matamis kag parat nga nota. Kag for the mid, we have vanilla kag spices. Vanilla nga komportable nga nota, kag spices wala gid lista kung ano gid basta makahang siya. Kag for the base, we have patchouli, gardenia kag musk. Ang patchouli madulom kag matamis nga dumi pagkaduta nga nota. Gardenia nga puti nga bulak nga duberde kag dumi pagkaduta man siya kung simutan. Kag musk nga gadakop sing hamot para hindi magtudo-tudo lapta. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So doon naman, bye-bye!